Ginbasura sang Korte Suprema ang motion for reconsideration nga ginfile sang House of Representatives nga nagduso nga balis karon ang desisyon nga nagadeklarar nga unconstitutional ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Sunod kay Court spokesperson Attorney Camille Ting, pagi sa unanimous vote, gindeny with finalities ang Supreme Court ang bangkang moson sang kamara. Pahayag ni Ting ang fourth impeachment complaint nga gin-transmit sa Senado sang Pebrero 5, 2025 ang ginadumilian sa ilalim sang Article 11, Section 3, Subsection 5 sang Konstitusyon. Ang resolusyon gin-promulgate sang Enero. Pahayag pa ni Ting si Associate Justice Maria Filomena Singh ang naka-leave, samtang si Associate Justice Benjamin Cagio naman ang wala nag-upod sa pagboto. Dugang niya ang resolusyon nagka-execute ginayon kuni serbi na sa tanan nga mga partido kag wala sang tugutan nga naman nga pleadings. Si Duterte ang ginpasagaan sa impeachment complaint bangod sa ginaligan nga korupsyon kag misuse of public funds, partikular na yung confidential fund nga ginfile sa House of Representatives ang Disyembre 2024. By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the Court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice President Sara Z. Duterte unconstitutional. Nabalikan ang kabainsang pahayag ni Attorney Camille Ting.